Sa kaangot nga balita, masami nga nagaagi sa lugar ang 16 anyos nga estudyante nga napatay matapos malumos sa suba sa sitio Pangpang, Barangay Agbalo, Panay, Capiza. Ang biktima mo si alias Venza, 16 anyos nga estudyante kag residente sa barangay Magubilan, Panay, Capiza. Sa interview sa Bombo Radio kay punong barangay Roderick Gabasa sang barangay Agbalo, iyagin pahayag nga alas sa 6:30 sang gabi sa natalupang dana sang isa ka barangay kagawad ang biktima nga yara sa lugar o pulang iya mga kaupdanan. Sunod kay Gabaza, may ginapatigayon nga sports activity mga kabataan antes ng insidente. Kag isa sa mga kaupdanan sa biktima ang anak man sa isa ka barangay kagawad. Paig pa niya, nagtinguha ang biktima nga makapauli sa ila puloy-an kag inpili nga mag-agi sa sitio Pangpang agud magtabok sa suba pagkadto sa barangay Magubilan. Naibaloan nga among nga bahin sang suba ang masaming ginaagian sa mga pumuluyo sa barangay Agbalo kag barangay Magubilan sa ilang nga pagtabok sa pihak nga bahin. Dugang pa sa natong dana, hindi na ining una nga bes nga may natabo nga pagkalumos sa among nga suba gani padayon na panawagan sa ningali kawana ang pagtabok o kung paglangoy sa lugar ilabi na sa kagabihon. Yari pamatyan na pahayag ni punong barangay Roderick Gabasa. Pagdal sa akong kagawad nga ini sila nagalabutan ini sila sa kung sabihin nga ginalinan nila sa Banwasang Panay Bala. Daw may mga sports ini sila dito nga ginapatigayon kag ang upod sini nga bata, ang bata man sa akong barangay kagawad upod man sila dira sa among eskwelahan. So ang ini nga bata siguro na tinuwagid nga makapauli man nga daan amo na ang rason nga diri nga sa nag-agi diri sa sitio Pangpang para nga magtabok sa barangay Magubilan kay ang katabok sini nga sitio Pangpang is barangay Magubilan